para sa academic year 2021 to 2022. Ang mahimo nga panugutan na kung magapadayon pa sa pagalugang COVID-19 restrictions. Sa atong inapusan nga Balita National, 870 ang panibagong mga COVID cases na record sa Pilipinas kahapon. Bagon sini ang nationwide COVID-19 tally, ang nagsaka na sa 3,667,540. Santo sa Department of Health, ang aktibo nga mga kaso sa pungsod ay yara sa 48,793 kung sa diin 401 diri ang mild, 2,693 ang moderate, 1,279 ang severe, samtang 289 naman ay yara sa critical nga kondisyon. Ang mariyon nga may nagapanguna kaso sa sulod sa nakaligan na 2 ka semana, amo ang National Capital Region kon NCR nga may 212 ka mga kaso kon 27%, kinsundan sa Region 4A nga may 126 ka mga kaso o kon 16% kag Region 6 nga may 80 ka mga kaso o kon 10%. Ang numero naman sa mga recoveries ay nagsaka na sa 3,561,726 matapos ang 1,433 ka mga dugang nga pasyente ang naka-recover na gikan sa respiratory disease. Ang death toll sa nagdangat naman sa 57,023 matapos nga madugangan sang 144 ka mga panibagong nga fatalities. Payag sang Department of Health nga tanan nga mga laboratorio ang nag-opera sang Marso 4 apang may 5 ka mga laboratorio nga napasuhan sa pagsubiter sang data sa COVID-19 document repository system. Anom ka mga duplicates ang ginpalos na nagikan sa total case count, samtang gikan diri duhaan at tukiban nga mga recoveries. Samtang 130 ka mga kaso naman nga anay bilang natag bilang recoveries ang classify bilang deaths o kung nagkalamatay matapos ang final validation. Philippine Standard Time, 40 minutos na nakalipas sa takla 6 sa aga mga kabombo. Liton kita sa ato nagapangunang balita sa luwas sa Vinnytsia, Ukraine. Gipahayag ni Ukrainian President Volodymyr Zelensky nga sunod-sunod nga mga Russian missiles ang naguba sa civilian airport sa Vinnytsia sa central Ukraine kahapon. Sa ika-11 adlaw sang Russian invasion kahapon, gipahayag ni Zelensky nga ginpahibalo ini nga 8 ka rockets ang ginpalupad sa Russia nga nagwasak sa airport. Samtang sa karon wala naman na pamatud-an ang aligasyon ni labinagin nga ginapahinwala sa Russia ang pag-atake sa mga lugar sa sibilyan. Pila ka mga syudad kag air bases sa Ukraine ang ginbomba, shelled o kon ginigo sang ballistic missiles. Sumalin ang ginusar sang Russia ang invasion sa Ukraine. Ang Vinnytsia ang makitaan sa nakatundaan nga bahin sa central Ukraine, malayo naman sa border sa Russia kag Belarus, ang lugar kung sa din hindi tuman ang mga pagpangatake. Ang kampanya sa nga gilunsar sa Pebrero 24 ang ginatawag naman sa Moscow nga Special Military Operation sa pagpahayag nga wala inisang plano nga okupahon ang Ukraine nga anay kabay naman sa Soviet Union. Apang sa karon gilalantaw na nga magapamiyembro sa North Atlantic Treaty Organization na NATO kag European Union na EU. Gin-renew naman ni Zelensky ang demand nga ang Western powers ang magapatuman sa no-fly zone sa ibabaw sang Ukraine agon nga mapunggan ang dugang pa nga pagpangatake sang Russia. Pag sini nga ginasulit-sulit nila kada adlaw ang pagsarado sang kawaan sa Ukraine, usa din ini ang sarado sa tanan nga Russian missiles, Russian combat aircraft kag tanan nga mga terorista. Panawagan naman sa presidente sa West nga kung hindi sila paghatagan bisan sa mga airplano na lamang nga magamit agad proteksyonan ng Ukraine, nagapakita lamang ini nga luyag na sa West nga sila ang amat-amat nga magkalamatay. Nagpaandam naman si Russian President Vladimir Putin sa Sabado nga ikonsiderar sa Moscow ang third-party declaration sa pagsarado sa Ukraine airspace bilang isa ka hostile act. Samtang ginreject naman sa West ang panawagan ni Zelensky bangod sa kangawa sa konfrontasyon batok sa Russia. Para sa katapusan nga balita internasyonal, sa Moscow, Russia, masobra na sa 4,300 ang mga pumuloy nga gin-detain kahapon sa lapnagon nga protesta sa Russia batok sa pag-invade ni President Vladimir Putin sa Ukraine. Linibo ka mga protesters ang nagasinggitan sang no to war kag shame on you. Santo sa mga videos nga nakapost sa social media gikan sa mga opposition activist kag mga vloggers. Dinusena naman nga mga protesters ang makita nga ginaresto sa syudad sa Yekaterinburg sa Ural Federal District. Isa sa mga protesters ang makita naman nga ginakastigo sa mga kapulisan nga naka-riot gear. Samtang isa naman ka mural sa syudad sa nga nagapakita sa itsura ni President Vladimir Putin ang ginpanas. Una na nga nagpahayag ang Interior Ministry sa Russia nga nakadetain na ang mga kapulisan
sa kapin 3,500 kalakip ng 1,700 sa Moscow, 750 sa St. Petersburg kag 1,061 sa iban pa nga mga syudad. Pahig pa sang ministry nga kapin 5,200 ka mga individual ang nakigbahin sa protesta. Gimpahig naman sang OVD Info Protest Monitoring Group nga nakadokumento na sila sang hindi maglubo sa 4,366 nga mga ginpriso gikan sa 56 nga nagkalain-lain nga syudad. Ang mga pag-aresto kahapon ang nagdala na sang kabugusan nga numero sang kinadakop sa masobra 10,000 gikan sa anti-war protest humalin sang magumpisa ang invasion sa February 24. Para sa aton nga balita sa negosyo, natala na nga magsapol ang mga economic managers ng Duterte administration subong adlaw, Lunes, agon nga diskusyonan kung paano makaapekto sa presyo sa domestic commodities ang giyera sang Russia kag Ukraine. Kasubong man agon nga makadiyon ang solusyon agon nga mapahagan-hagan ng epekto sa ekonomiya. So kay National Economic and Development Authority o NEDA Undersecretary Rosemary Idiliona nga magadiskusyon ang mga economic managers subong nga Lunes. Ang mga economic managers amo ang mga sekretary sang NEDA, Department of Finance o DOF, Department of Budget and Management o DBM, kasubungan ng Governor sa Bangko Sentral ng Pilipinas o BSP. Suno kay Idiliona, ang NEDA, DOF kag BSP ang magapatigayon sa exchange of analysis kag estimates sa kung paano maka-impact sa inflation subong nga bulan ang padayon nga pagsaka sa presyo sang gatong. Pahayag sini nga balantayan naman kung ano ang mga estimates kag sa tion nga mayara na sila sang estimates. Gilayon man ini nga magahatag sang short term, medium term kag long term solution. Para sa aton nga foreign exchange rate, ang isa ka US dollar may baylong 51 pesos and 47 centavos. Ang isa ka Hong Kong dollar may baylong 6 pesos and 58 centavos. Ang isa ka Singaporean dollar may baylong 37 pesos and 95 centavos. Ang isa ka Saudi Arabian rial may baylong 13 pesos and 71 centavos. Kag ang isa ka euro may baylong 56 pesos and 96 centavos. Ang average nga presyo sa produktong petrolyo nagikan sa Shell, Caltex kag Petron stations. Ang unleaded na gabalor sa 61 pesos and 20 centavos. Tubtob 67 pesos and 5 centavos. Ang premium na gabalor sa 61 pesos and 95 centavos. Tubtob 68 pesos and 5 centavos. Kagang diesel na gabalor sa 55 pesos and 37 centavos. Tubtob 58 pesos and 51 centavos. Para sa aton nga balita sa hinampang, liwat nga nakaset sa panibagong nga indoor pole vault personal best si AJ Obiena kahapon sa Persia Elite Tour sa Rouen, France. Kadungan sa pagpakita sinisang suporta sa Ukraine nga ginatluntaran sang gera. Sa kompetisyon, si Obiena nakita nga nakasuksok sa bowler band nga may color nga yellow kag blue. Nga mo man ang kolor sang Ukrainian flag. Sa Instagram story, ginpakigbahin man ni Obiena ang video gikan sa stream kung saan ginatudlo sini ang iyang bowler matapos ang iyang performance. Nagbutang man ni sang duwa ka hayaay sang Ukraine kag heart emoji sa iyang post. Nahibaluan ni si Vitaly Petrov nga coach ni Obiena nga ang isa ka Ukrainian citizen. Ang Olympian ang naka-clear sang 5.91 meters kung saan nalapawan sini ang 5.86 meters indoor pole record ngayon nakuha sa Orlen Cup sa Poland sang 2021. Ang effort sini ang nagresulta naman agon nga makakuha sang silver sa torneo. Ang panibago sini nga record ang mas mataas pa sang title winning performance sini sa Orlen Cup 2021 kung saan naka-clear sa Obiena sang 5.81 meters ang tinalikdan nga Pebrero. Ang US athlete nga si Christopher Nelson amo naman ang nakasiguro sang gold matapos nga maklear ang 6.01 meters. Ang training partner ni Nelson nga si Thiago Braz sa Brazil ang nakatapos ang ika-third nga pwesto. Na-clear naman sini ang 5.91 meters sa pangining matapos na sang 3 ka-attempts. Philippine Standard Time, 46 minutos na nakalipas sa takna las 6 sa aga, mga kabombo. Lito kita sa aton sininga showbiz news, chika-chika. Nagbubo ang kasubo kasunod sa pagtaliwan sa veteranang aktres na si Luz Fernandez na mas nakilala sa iya sininga role bilang kontrabida sa maradyo, pelikula kag telebisyon sang Sabado bangod sa cardiac arrest. Gipahig sa bata sininga si Consuelo Trinidad nga ang iya iloy ang napatay las 6:24 sang aga sang Sabado sa isa ka hospital sa Marikina sa edad nga 86. Humalin sang 1950 si Fernandez sa madamo na sang career sa bilang radio talent kag ini ang nagatrabaho naman sa mga nagmarka nga mga programa kaangay sang Gulong ng Palad, Ilaw ng Tahanan, Dr. Ramon Selga, Sagrado, kag Aklan ng Pag-ibig. Tubtob sa ginsulod naman sini ang pelikula kag telebisyon. Kalakip man sa maini, ang hindi malipatan sini nga mga pelikula, ang minsay isang gamo-gamo kag okay ka fairy ko kung sa rin gindala sini ang papel sang evil witch nga si Luca kag ang 80s nga TY series nga Ora Encantada. Gindirect man sini ang radio serial nga si Dr. Romantico.
Sa uli sini nga mga dekada sa iya kabuhi, gindala man sa aktres ang papel bilang lola ni Liza Soberano kag Lisa makuha stage adaptation sang Lola Basyang. Sa nakaligan nga mga interview kay Makuha, agon nga mangin loyal samtang nga ginapromote ang Lola Basyang, ginjoke pa sini nga ang iya kuntaning handom amo ang magdala sang papel ni Serene. Para sa aton nga Bombo Health News, kung kaisa matapos nga kita ang magbangon sa iligdaan, ginatuyo gihapon kita kag haluson na wala sang gana sa pagtrabaho para sa bilog nga adlaw. Apang kung kaisa, hindi naman naton luyag magpangapi bangod sa kahangawa nga makatugas ang pagkanerbyosa o kung makangkon kita sang caffeine habit. Mayara naman kung magpangapi, nagalay ng tiyan o kung ginadayariya. Ang mga may cardiac issues naman na mahimo nga hindi magpangapi bangod ini ang makapataas ang heart rate o kung blood pressure. Ang pagpractice sa maayong nga sleep hygiene gihapon ang pinakamaayo nga pagiagod masiguro nga makapaway sa maayo sa gabi kag makaangkon sang nagakaigong energy sa adlaw. Kung luyag naman nga may probar ang sleep regime o kung sleep regime na, ginarekomendar man ang 5-minute yoga. Ang malipot nga yoga session sa aga ang makaimprobar sa energy levels. Pinaagi sini nga mag-improbar ang circulation kag mabuhinan ng stiffness. Kag pagpalanakit sa lawas kasubong man ang yoga sa makabulig sa paggana sang utok. Makabulig man ang pagguwa. Ang pagpukaw sa lawas ang kagpaminsaron pinaagi sa paghulag kag pinaka-natural kag long-lasting sang sa busta nga makaangkon gikan sa kape. Ang pagpatukar sang upbeat music ang makabulig man sa pagpukaw sa aton ilabi na kung kita ang nag-exercise. Ang music nga may high tempo nga kapin 170 heartbeats per minute ang makaboost ng mood antes ang exercise. Makapanubos ang perceptions sa kasakit kag kakapoy sa tion sang workout kag ining makapasanyog man sa performance kag endurance. Dako man ang mabulig sang pagpabilin sang lawas nga hydrated. Naibiluan nga matapos ng pagtulog, naganubo ang hydration sa lawas nga importante man para sa brain kag body functions. Sauntahan sa atong balita espesyal sa tagsa ka lugar nga mayara sa kinaiya o kung mayara sa kinandaan nga ginahimo ang mga pumuluyo sa pungsod Ukraine naman, may mga pinasahi nga ginakatuan kag ginahimo ang mga residente. Ang Ukraine ang madami nga pungsod sa Europe kag ini ang kabahin sang Soviet Union tubtob nga nagadula o kung nadula ini sang 1991. Matapos ini nangin independent nga pungsod ang Ukraine, apang sa nakaligan nga matinuig nangin point of interest ini sang Russia, Europe, US, kabisan sang China. Luyag sang Russia nga maging kabahin liwat ang Ukraine, gani ginsalakay niya ini sang Pebrero 24 nga nagapadayon tubtob karon. Apis sa sini hindi madula nga madami nga pungsod ang Ukraine. Ang nasamit nga pungsod ang pinakadako nga pungsod sa Europe nga may kabugusan nga area nga nagadangat sa 603.55 square kilometers. Apang hindi man madamo ang populasyon diri bangod bayara lamang ini sa total population nga 46 million, mas jutay kung ikumpara sa populasyon sa Germany kag France. Lunsay naman nga ginagamit sa pungsod ng Russian kag Ukrainian nga lengguwahe, apang ang mga Ukrainian nga ginagamit ang local language, samtang masubo man nga kamaturan apang ilisipon lamang ang makahibalo maghambal sang English diri. Sa Ukraine man makita na pinaka madalom nga metro station sa bilog nga kalibutan. Ini ang ginatawag nga Arsenal na nga makitaan sa Kiev City Metro Line o kung ang Shevchenko-Vorovska Line. Ini ang may kadalumon nga 105.5 meters. Nagagamit naman sa escalator sa good nga makasakay sa train. Ang rason kung nga ang Arsenal ang kinahanglan nga may kadalumon nga 105.5 meters. Pagod ini ang nagaagi pa sa Dnieper River nga makitaan sa nababaw nga bahin sa syudad sa Kiev kag sa nagapalibot diri. Magasakay sa 5 ka minutos nga sa bahin sa escalator samtang malabot naman sa 105.5 meters nga kadalumon pakanto sa train station. Samtang ang McDonald's naman sa Kiev, isa sa masamig na bisitahan sa bahin sang among restaurant sa bilog nga kalibutan. Ang among restaurant sa Voknalna Square sa Kiev, ang third most visited nga restaurant sa bilog nga kalibutan. Ang nasabit na kalan-an kaiping lamang sa train station, kaisa man ini sa pinakamasako nga restaurant sa Kiev. Samtang ang ini nga kalan-an sa Kiev, ang the best nga fast food option nga makitaan sa lugar. Ang Ukraine man ang pinakaedukado nga pungsod sa bilog nga kalibutan. Ang Ukraine ang nagapang-apat sa kalibutan kung edukasyon ang paghahamalan. 99.4% sa Ukrainians nga nagaedad sa 15 pasaka ang nakahibalo na nga magbasa kag magsulat. 70% sang adult Ukrainians ang nakakuha sa secondary kung higher kabisan ang current heavyweight champions nagikan sa Ukraine nga Sunday Vitali kag Vladimir nga mayara sa doctorate degrees. Ang Ukraine man ang pinakabarato nga padulungan nga syudad sa Europe. Sa kabugusan nga Europe ang Ukraine ang pinakabarato nga lagawan ng tanang nga mode of transportation. Ang galakipan sa bus kag trains ang barato kabisan
ang pagkaon ang barato kung ikumparar sa iban nga lugar sa Europe. Philippine Standard Time, 52 minutos na ang nakalipas sa takla alas 6 sa aga mga kabombo. Kag amoyad to ang pagdulong namon sa inyo sa madalag ko. Bag-o, mainit-init pa nga mga balita dito sa Bomba News and Views Morning Edition. Kag subong adlaw, Lunes, petsa 7 sa bulan sang ukon Marso, tuig 2022. Standby na kamo sa masunod nga programa ang Bombo Reports sa morning o kon second edition. Upod naman sa kay Bombo Erlene Bayonita. Kag sa gyapon ini ang inyo nga mga tagbalita. Bombo Franz, Andrew Burgos. Kag Bombo Jazz de Jesus Madrigal. Para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall, #1 sa Bacolod, Basta Radyo Bombo! Sabay naman sa aton siningan news analysis ipadala sa aton maukon nga tagpalamati. Pagbasaw ni Bombo Daniel Acciones ang aton siningan news analysis may tigulo, likaw sa sunog. Fire Prevention Month aton ginasaulog. Panumdum sa aton nga maglikaw gid sa sunog. Panimalay proteksyonan batok sa kalayo. Hindi na naton paghulaton nga tanan naton nga mga pagkabutang mangin-abo. Mga puluyan nga sa slum area. Amo gid ang sa kalayo ginapunteriya. Ano abi kay kung diin pa nga nagaikit-ikit ang balay, dito pa kag ang mga octopus connection nagasinablay. Dugangan pa sa mga appliances nga gubaon, mga wiring nga may loose connection, kapabayaan sa mga nagabaga nga dalapugan, may mga ginapabayan pa nga kandila nga ginsindihan. Ini amo ang mga ihimplo nga ginpahayag sang Bureau of Fire Protection nga sa mga pumuluyo ang dapat gid dumdumon. Hindi lang sa bulan sang Marso ini ang dumdumon, kundi sa tagsa kation sang pagpangabuhi naton. Ang ini nga pangunahuna pananawan ang ginpadala ni Beethoven Lazaro sang Silay City, Negros Occidental. Sa mga tagpalamati sang Bombo Radyo Bacolod, pwede man kamo magpadala sang inyo panghuna-huna kag pananawan sa Bombo News and Views Morning Edition. Care of DYWB Bombo Radyo Bacolod, CBS Development Corporation Building, Lacson Street, Mandalagan, Bacolod City. O kung pinaagi man sa email address sang Bombo Radyo Bacolod, bombo_bacolod@bomboradyo.info. Bombo Radyo Bacolod. Basta Radio Bombo! Ako si Adrian Dayon, Business Development Officer sa isa ka pribado nga kumpanya. Proud user ako sang Life Extension Vitamin D3. It is because sa kadamo sang mga supplements nga mabatian ko sa radio, ako gid siguro ang impact sang Life Extension Vitamin D3 kay